man. Ma'am Evelyn Sinaon, salamat man. Padayon lang sila nga monitor ni Nanay Evangeline kag Lani Hulag Ice ang Purok Gaysano, Barangay Alihes. Wow, my you fans. Ba, nag-react si Mama Ana ba? Wow, my you fans, si Action Boy ba ya? Ti at least no ga-enjoy pati si Ma'am Ana. Na? Si Kuret, suki man na taga Ibi Magalona na siya na Ma'am Ann, sorry ha. Kay Ma'am Lani Herumiano, dira yung hapon man. Salamat man sa pagupod sa This Is My Life. Dali gilang tawe. Kami na siplatan ko di nga mensahe. No, halin kay 1964. Siling ni 1964, good afternoon, Tito Wilma, Miss Annabelle. Honesty is one of the main ingredient for a strong and stable relationship. In your case, I suggest nga magpangayo ikaw guidance sa Ginoo kag kun may ara ka kilala nga pastor or a priest nga pwede ikaw maka-confide sa imo problema. Labaw sa tanan ang pangamuyo gid sa Ginoo ang pinaka the best nga himuon mo. Amen. Thank you gid 1964. Abaho. Ang check to gid man na. Alas 2:36 Action Radio Philippine Standard Time. Ito na yung mga birthday celebrators for today. Happy, happy birthday! Na? Happy birthday sa mga nagasaulog sa ilang kadlawan karon nga adlaw. Kag happy birthday man. Di na to kaina. Ara kay kay Gilbert Flores. Happy 5th birthday. Halin kay Inday Mary Jo Victorino Flores Macawile. Yes, happy, happy birthday. Kag kay Susan Istropano, happy birthday man sa imo. Sa iban pag ginaton nga mga celebrators for today, happy happy birthday and God bless, good health and more blessings. Damo paggid kag halong lang gid permi kun may celebration, pasalamatan gid. Okay? Sa mga mag-asawa man nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary and God bless. Ma-horoscope na si Tita Wilma, so bantayin na ninyong inyo text sa ka-zodiac sign para man sa inyo text sa ka-horoscope para karon nga edisyon sa nga This Is My Life Biyernes nga adlaw ha. Okay? Sa aton mga birthday celebrator, ang inyo horoscope nagasiling. Sa my birthday today, November 11, trust yourself na magsalig sa inyo kaugalingon. Maswerte ang pareho mo nga ikaw na bunag sa mo sini nga adlaw, Nobyembre 11. Bot silingon, anuman ang imo maeksperiensyahan, ano man ang imo maeksperiensyahan or gina-eksperyensya, ang kahitaasan na amo paayo, magapanami sang imo kabuhi kag kapalaran. Wow. Okay. So, ang mga natawo karon nga adlaw, ang mga celebrators naton karon nga adlaw, ara na sila sa idalom sang zodiac sign nga Aries, di ba? Ang Aries, Marso 21 tubtob Abril 21. Yes, Aries. Masalot gid sa imo pamensaron karon nga adlaw ang mga malipayon mo nga dulumdumon nga daw pareho lang sang tinulo sang tubig sa tig-ilinit. Sa perting palang ang giran man. Kag suno sa imo horoscope, sa inyo horoscope, amo ini ang magaserbe. Amo ini ang magaserbe nga makahatag sa imo sang kapagsik samtang nagapaninguha ikaw nga mas pagid nga paayuhon ang imo kabuhi. Maswati nga mga numero Aries 11-19, 23-27, 39 kag 40. Your lucky color is white. Kadtuay na ito ang mga Taurus. Yes, Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20. Taurian. Magapadayon nga hatagan ikaw sang kahigayunan sa pagplano sang imo palangitanan or sang imo trabaho. Kung may trabaho ikaw, kinahanglan tutukan mo gid sang maayo. Bisan sa masami nagabatyag ikaw sang pagpagduha-duha, kag ginabudlayan ikaw,
sarangon mo gid suno sa imo zodiac sign, ha? Kag abi mo inatanan mangin matuod yes ina mangin matuod kag ikaw magaayuhan sa ulihi. 17, 21, 25, 37, 39 kag 40 ang mga maswerte nga numero. Green is your lucky color. Katuwa naman nato ng mga Gemini. Yes, ang mga Gemini, ang mga natao, Mayo 21 tubtob, Hunyo 20. Yes, ang mga Gemini, kon lang taon naton, baw nagahulag lang na nga nagahulag. Ha? Nagahulag nga nagahulog sa trabaho lang nga trabaho para ano? Madula ang mga negative nga mga puwersa nga nagapaninguhain ng mga negatibo nga ina nga pierdihon ang iya sini mga pagpaninguha kag dalon siya sa kapaslawan, frustrations sa iya kabuhi. Pero pahanumdom para sa imo, Gemini, magpakabakod ikaw kag padayuna ang imo ginahimo. Okay, maswerte nga mga numero sa mga Gemini, 18-22, 28-30, 33 kag 38. Your lucky color is yellow. Sa iluhay naman neto ng zodiac sign nga Cancer. Ining mga Cancer nga ini, amo naman ining mga natawo, Hunyo 23 tubtob, Hulyo 22. Okay, mga Cancerian, abaw, nagakakibot man, nagakakibot ang swerte mo karon nga adlaw kay nga magluwas nga magabunga sang maayo ang imo mga pagpaninguha, makabaton ka pa sang duga nga swerte halin sa kaitaasan. Baw, sana all siling nila Mas swerte nga mga numero sa mga Cancer, 16, 28, 30, 35, 39 kag 41. Purple is your lucky color. Katuwa naman ito ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, ang Virgo, check to Tita Will, Leo, lumpati pa daw, kigan ka naman na nila, karon Leo, anay Tita Wilma. Ang mga Leo, may ning Hulyo 23, tubto Agosto 22, yes Leo, hindi ka magpahuway, anay Leo. Padayuna ang imo pag kayod nga kayod. Pakigbatui ang imo naandan nga kun ay nabilang naandan mo nga kun maayo ganing ganar mo mayong kita mo. Nagapulo-pahuway ka man sang imo kapisan, kay ti maayo pagkatapos ka batsyag ka naman sang kapigadon, bira-bira ka naman, hindi kinahanglan dugangan mo pagid ang paghimakas mo para padayon man kag wala untat ang imo kusog sa pagpaninguha para sa imo kaayuhan kag sa imo pamilya. Mas swerte nga mga numero sang Leo, 18, 20, 21, 23, 27, kag 34. Your lucky color is pink. Katuay naman nato ng mga Virgo. Wow! Ang mga Virgo, mo naman ining mga natawo, Agosto 23, tubtob City, Yamri 23, nagalibugid yung ulo sang Virgo kung paano mag-ayuhan ng iya sinikabuhi. Hindi ka lang mag-give up, no? So, na sa imo horoscope, dugangi lang ang imo sini pagpaninguha. Pangita ka formula nga gamiton para nga makahimo ikaw sang maayong nga aksyon nga dapat himuon kag tindugan mo gid para sa imo kaayuhan sa palabuton. Wala rason nga hindi mo mapaayo or mapauswag ang dalagan sang imo kabuhi basta mapisan ka lang. Maswerte nga mga numero sang Virgo, 17, 20, 28, 33, 35, kag 37. Your lucky color is beige. Inauna pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon nga adlaw. Biyernes na may dugang pa na karon Yes, halin kay Sir Alex Montes at Tita Wilma mayong hapon. Nagaupod lang ko di sa imo program via stereo kag na-share ko naman sa FB live stream. Keep safe always. Have a blissful Friday. Happy weekend para buwas. Salamat gid Sir Alex
Montesa. Gintamyaw ka to ni Sir Mileli Oligo. Sila nanday Ma'am Star Vanessa Star kag Doc Mike Mayo. Na? Salamat, Gid. Okay ka, Ma'am Imelda na Magalyon. Musta, Ma'am? Greetman kami, Ma'am. Ga-monitor kami di sa imo. Sa Action Radio. Kaya si Annabel Eloro, Pau Unyates, mga gwapa ko nga hinablos ba si Alan Magalyon, okay ba na ko na siya na banaya ko ni si Alan Magalyon iya mga hinablos nga mga gwapa nagahupod man sa aton sa sininga hapon. So may damo gid nga salamat Ana. Inday Alma Gonzalez Posisyon, salamat man sa imo. Kay Grace, Inday Grace kay Inday Norma na Rosales dira mayong hapon man. Kay nang Lulit Castro dira sa Talisay City mayong hapon, relax lang ha, mabalik pa si Tito Wilma para man sa dugang nga mga horoscope pagkatapos sani. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanon nga kapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to. Tugal ko balala. Di sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan tagin ang Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter
kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala kakaabot sa mo premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang ang kaya nga mo ito. Sige. Imandak lang. Dako ng bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula. Nag-upod sa aton sa ilang mga radyo. Yes, ari lang si Sir Idil ako sila niya. Titawi, kaabot pa kami ni Nanay Isabel. Ari kami nag-monitor sa imo. Dira kami halin sa Bacolod. Na kaisa nga ari kamo din sa Bacolod. Gaano ka mo to? Ikaw bala tawi, mausisa kapag idea mo, na? Ari kami naga-monitor. Dari sa Batsuyan ni Boss Negro sa daan tulanga. Isabela. Salamat gid Rodney Ismaya or Ismaya. Salamat gid sa imo. No, kag syempre speaking of Isabela, why ni ko kamusta ikaw in the Wilma Cabarles? Okay lang ikaw. Kumusta lang sa imo kag sa pamilya? And of course kay Mami Dayan na Consolacion, mayong happy Mami Dayan, kag kay Mami Pilar, and of course kay Nanay Dayan. Din si Litol. Mayong hapon lang da sa bugos man nga pamilya. Salamat, gid. Dira naman sa Nueva Valencia sa Guimaras. Toto Ren Paul Potato. Salamat, gid sa always nga pag-upod sa This Is My Life diri sa Action Radio Bacolod. Dira man kay Joel Andeo kag kay Miko Hidalanga. No? Salamat, gid. Dira na Nay Feli Batilier sa Panukoy. Salamat kag mayong hapon. Ay nadumduman ko si Nanay Emma Salhay na ara sila sa Abada Sky. Salamat gid. Kag kay Melchorita Ferrer. Madamo gid nga salamat. Okay lang na siya, Nay. Kay kung may chance karon dugangan ko pig ina. Kay tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Karon nga adlaw, na diin na kita Tita We, ara na kita sa zodiac sign nga
Taurus. Oh, hindi Taurus, Libra na kita. Na kay last na kagina is Virgo, na Libra, ang mga Libra mo ining mga natao Setyembre 24 tubtob Oktubre 22. Yes, Libra, hindi ka magbuhin nga agam pwede na nga mabuhinan mo friends. So, ano likawan mo? No. Pabilin mo, mintinahon mo ang imo mga abyan. Pwede ka lang nga temporary anay laylo, mahimo mo na siya, no? Di ba la? Pwede mo na nga antad ka lang anay. Ha? Kay hindi mo yung mapaktan ang hitabo sa kabuhi. Siling sang imo zodiac sign sa iban nga adlaw, makabulig ina sila sa imo sa mga kinahanglanon mo. Ilabi na gid ko nagakinahanglan ikaw sang mga alalay nga kinahanglanon mo gid sa imo problema. Libra, maswerte nga mga numero 15, 22, 24, 27, kag 39, kag 40 mga maswerte nga numero. Okay, your lucky color is blue. Okay. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 23, tubtong Nobyembre 21. Sa imo naman, Scorpio, ginapahinumdum lang sa imo horoscope nga ang dagat ginabugusan na sang tubig. But silingon, hindi pwede inanggulpiyada nga pag-angkon mo sang dako nga kantidad. Kinahanglan pa nga budlayan mo gid kung gusto mo mag-ayuhan. Ha? Mas nami suno sa imo horoscope, Scorpio, nga maghulat ikaw kag hindi ka magkataka. Mas swerte mo nga mga numero 15, 25, 26, 34, 35 kag 42. Your lucky color is black. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Sagittarius. Yes, sa mga Sagittarian, yung mga natao ini sila Nobyembre 22 tubtob Enero 21. Sa liwat suno sa imo horoscope Sagittarius, wala pa matapos ang mga maswerte mo nga adlaw. Subong pa lang may nagaabot nga ginakakibot mo. Kung ano inang swerte nga ina hulata. Mas swerte mo man nga mga numero Sagittarius, 16, 20, 24, 27, 35, kag 38. Your lucky color is violet. Kadtuan naton ang zodiac sign nga Capricorn. Okay, ang mga Capricorn naman, amoy ning mga natao Disyembre 22 tubtob Enero 19. Ay ginapangayo man sang kahigayunan Capricornian nga kung pwede magpahuway ka man bisan hingalit lang. Ha? Kay sa imo pagpahuway magabalik sa imo handurawan ang panahon nga sa diin malipayon ikaw upod sa imo mga palangga sa kabuhi. Amo inang pahanumdum sa imo sang imo kapalaran for today. Mas swerte nga mga numero sa mga Capricorn, 11, 19, 20, 25, 28, kag 39. Your lucky color is peach. Kadtuan naman ang Aquarius. Ang mga Aquarius, natao Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, ang inyong horoscope nagasiling. Ang inyo kapalaran nagahulag ang inyo kapalaran para nga madugang-dugangan pagyan inang mga bagay nga makabulig sa imo para maangkon mo nga mahatagan katumanan ang imo ambisyon sa kabuhi. So, bot silingon, more kayod pa, na? More kayod pa. Amo na siyang kinahanglandera. Mas swerte mo nga mga numero 2, 13, 15, 32, 35, kag 40. Your lucky color is red. Katapusan natin ng zodiac sign Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubto Marso 20. Ay pamatiin, kaugalingon mo bala Pisces, ha?
Pamatian mo ang gusto mo matabo sa kaugalingon mo. Ha? Subong, madasig ikaw maghulag. Gani, may posibilidad pa nga mangin maliphayon ikaw. Hindi pagpasugti nga mauyang ang imo panahon sa mga wala pulos nga mga bagay. Mas swerte nga mga numero ng Pisces, 19, 20, 29, 31, 38, kag 45. Lilac is your lucky color. Nabatian nato ng itong tagsa ka zodiac sign para man sa ito na tagsa ka horoscope sa karon iya nga adlaw. Biyernes na Biyernes, Nobyembre 11, tuig 2022. Abaw imponto alas 3, Action Radio Philippine Standard Time, at ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus. You died. Flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pero antes kita magpaalam, isanay ka flash report. Okay, sa itong sini mga kauturan, no? Dugay-dugay, daligid lang. Ha? May ara kita flash report nga sa diin, isa ka aksidente sa dalanon ang natabo sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Na? Hibaluon naton kung diin ini nga bahin, kag kung ano ang mga detalye, ara sa itong linya sa siningation si Action Nelson Petinio. Action Nelson? Yes, Action Tawilma, ari kita karon diri sa may atubang mismo sa Calatrava District Hospital nga kuna sa diin. Confirm na no, may isa na diri ka nanay ang patay karon diri mismo sa District Hospital. Ang natabo, Action Wilma, nahulog ining di pasahero nga jeep nga ginasakyan sa mga estudyante. Nagabiyahe ni Malata sa pakadto diri sa Maya Calatrava. Action na Welma. Dinhalin, Action Marlon, sorry, Action Nelson, dinhalin ang salakyan? Ang salakyan, Action na Welma, halin diri sa Maya proper sa Calatrava, kaga padulong na ini pauli na dito sa may barangay Malatas. Nahulog ini, Action Welma, sa may pilas dira sa may Malatas, kaman tidalom ni dira sa ginakadtuan naton sa una sa mga amo. Damo damo na dira sa pilas na dira kaga madalom ang area, subong ang mga rescue unit kaga nga pila ka mga katapos ang PNP, ang mga salakyan ato pa didto naga-rescue no, samtang ang iban nga mga estudyante kag mga ginikanan diri sa may district hospital, kag ang aton balita isa pa lang nakita naton nga nagtaliwan, sorry kayo. Action Nelson, Action Nelson, ang ginahambal mo nga nagtaliwan na confirm na ina sa mga nga doktor nga. Yes, okay. Tawelma, Okay. ari ko mismo sa may kilid sa nga napatay, babae ni siya. Actually may bata pa ni siya nga gamay, ginapangita ta pa kay tatlo ni kuno na mo ang confirm na diri nga patay. Pero wala ko pa nakita ning duwa, isa pa lang ni ang nanay sang bata. Konfirmado ni siya ari sa tupad ko. Actually nagid lang ni ari sa kilid kag ang mga pasyente dire nga nagkaladto ari nagalabot di subong ari pa ginaatima asikaso sang mga nurses naton diri sa may Calatrava District Hospital. Ginapaabot pa, Action Wilma,
ang pila ka mga ato pa dito nga ginakuha sa may pilas bala nga nahulog gastang jeep ato pa dito subong gina-rescue pa sa sini nga mga tinion sa aton sini nga mga grupo sang rescue diri sa may banwa sa nga Calatrava mga more or less mga 30 minutes o 10 minutes ang nakaligad ini sila ang gindala diri sa may sa may Calatrava District Hospital. Action Nelson. So sini nga mga Sorry. May idea ka kung bala ang gipasahero nga salakyan nga nasakyan nila puno sang pasahero? Yes, Action Welma kay sa experience ko Action Welma naka-assign ko dira sa una sa may dira nga area kada pauli Bernes karon mo Bernes ate ang mga estudyante kainan nag UN bala half day sila kag ang ini nga jeep nagpauli sang ugto pakadto didto sa may Malatas ababaw kag ano nimo hasta sa atop ni Action Welma may karga ni ang jeep puno-puno ni siya kay mantinog puli ka mga estudyante plus pagid sang mga sang mga nanay sa mga ginikanan mga tigulang sakay man sa sining jeep Action na Welma gina-expect rar sa karon nga ti pila pa lang na diri mga pito pa na ding ari di subong may ato pa na dito more or less ginatingwaan nga mahingagaw man kuha dito sa aton sining nga rescue group para madala diri sa pila ka mga bululngan diri sa Calatrava kag subong man sa San Carlos kay daw hindi na ni kaya ang mga pasyente diri sa aton sining mga nurses kay daw madadamo na gid kayo Action Welma kag ang tao di sa palibot di daw purno na lang ni mga marites nga ari diri ang makita mo sa tubang na pong Action Welma no sang detalye sini karon mapadala ko da sa pila ka mga footages kay subong ginatingwaan pa sa aton sini nga mga doktor nga mabuligan ini sila Action na Welma no Action Nelson sorry anay yes? Action Nelson barangay ano gani dapat sila mapauli sa barangay Malatas no barangay Malatas sakop na sa sang banwa sang Calatrava so amo ning pila ka mga sitwasyon dire Action na Welma sa aton sini nga palibot kon magatubang ka sa may hospital ang sasagwa puro tanan tawo kaga selected lang makasulod diri sa ospital sa sini nga mga tinion nagaparik-parik mga tao di sa mga pamilya pa wala pa nakabalo sini makabalo ni karonti amo ning sitwasyon na diri karon medyo masubo-subo ni kay manti may ara na nga nagtaliwan as confirm nga nakita naton mismo personally diri sa may Calatrava District Hospital. Pila ka mga updates ni Action Welma dalon aton sa aton sini nga pagpanumbalik sa aton sini nga pagpangalagad para sa aton sining News and Public Affairs Program sang Action Radio Bacolod. Gikan diri sa Calatrava District Hospital. Nelson Patiño sa Bacolod, Action Radio. Okay, para sa itong sini mga ka-aksyon, inyo nabatian ang isa ka flash report gikan dito sa Banwasang Calatrava ng isa diin, may isa ka di pasaherong salakyan nga nahulog sa pilas na nga sa diin na magapauli na inipakadto sa may barangay Malatas. Ang confirm pa lang sa karon isa ang patay, padayon man ang aton sini mga health workers sa Calatrava District Hospital sa pagbulig sa mga pasahero nga bululigan. So dugang karon nga detalye kag sa pagkilala naton sa mga pasahero kag sa mga biktima mabatian nato nina sa pilaman ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Kag sa sini nga bahin si Tita Wilma magapaalam na kag ang ato nanay Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Romans chapter 1 verse 17. For in the gospel the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteous will live by faith. Was na naman sa may damogin nga salamat. Standby sa may taong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio!